booster vaccination rate. COMELEC hindi magpatigayon sa one-on-one debate. Sa balita international, 19 patay sa pagpangluthang sa Mexico sa sports. Vietnam SEA Games organizers, dobleng trabaho karon para matapos ang mga playing venues. Balita entertainment, Will Smith nagsorry sa pagtampa kay Chris Rock sa Oscar Awards. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga tips para mapabili ng positibo nga pagbago sa imo kabuhi. Maayong aga Bacolod, may aga malugabahin sa Western Visayas. Karang adlaw Martes, Marso 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Nag-action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niyo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. Good morning Action Doors. Good morning, Action Boy! Yes. Kag-happy Tuesday, get. abi Sa ko ato mga ka-aksyon, maayong aga man sa inyo. Abi ko na happy birthday no Action Eden. Dugay-dugay naman ang happy birthday. Hindi naman pag isako-sako ng gratamyaw sang happy birthday ka Action Oh. Eden. Pagkatamyaw mo nagyapon. Pero gatamyo, gyapon. Pero happy birthday kay Liwat kay Action Eden. Yes, Kabay pa nga happy ma-enjoy agad ang iya nga adlaw. Hay, ano naman sila. Action Boy, subong nga adlaw. Saya ika 36 nga birthday. Hindi naman pag-reach si 12 kasi siguro kung may mga Mercedita. Tagin. Mercedita. May H dyan mo. Ka very edita, ano ka mo na. Mercedita. Dita. Sige lang, karoon na. Sige. Rochelle Evangelista, may nagagawa din sa ako ng mga messages, pero sa din sa man YouTube. May naman sa vlog na nagagawa daw sa babaw na. Daw ka auto-generated nga, tag sini ka naman. Sa di na sa man, pero hindi ka man na Iya naka-Facebook, Action Boy. Oo. Basa mo na siya. Ito greetings man. Ha? Mga greetings. Mga greetings, nag-appear sa Magamo na siya, pero hindi ko makita sa ako nga comments. Beliwat ba? Tiway na indula, kakadula siya. Hindi to siya greetings, siya auto-generated. To nga daw, sa ginambal, tabalagi na auto-translate sa Facebook. Okay. Muna siya gali. Sige, salamat sa pagpasanag sa ako nga paminsaron. Yes, at least nasa nagganang tanan niya kadulum. Ay, kalay. Rochelle Evangelista, happy birthday ko no kay Guapa Eden. Kristen Minyas Villalobos, nagatamyaw man kay Action Eden. Erla Vega, Evelyn Nipomuceno, Georgia Gargasiran. Happiest birthday to our Miss Eden Aboso. Atia Kim Riman, Dina Magbato Malabago, watching live sa Lukutan, Kabankalan. Pa-shout out sa mama niya ko sa Nara. Ang Nara, dito sa Kawayan. Magbato and Marino sa best friend ko na si Gila Martinez. Gapamatigid. Si Kwanda Blas, si Mama Romela, dirami ginapag-greet sa kay na. Galing kay may kahingabot. Ilihog lang message liwat Teacher Romela. Oo, okay daw co-teacher. Ito ginapa-greet niya kag si Eden mong kag Si Amor Blato mo, co-teacher niya. Sige lang, makomment na siya karon liwat Action Boy. Yes, so i-comment na liwat no? Sa kay Michael John Season, good morning mandira sa imo. Sa dinan sa Subong man. Sa subong sa Dumaguete, kay dito Dumaguete. sila, ang amo galing nakapa Dumaguete, sila Action Boy. Kay dito sila nakakuha slot sa DFA. For passport. So, dala na dito lang sa lagaw. nagkuha, gali, oo. Dala na lang lagaw. Amo to nga nag-agi, to sa gali sa Mabinay. Mabinay Spring Resort. Kag sa Antulanga. Antulanga Beach Resort. Oo, sa may Seattle na saya. Seattle. Antulang Antulang lang. Antulang Beach Resort sa Nakadto ka na Seattle. da? Sa Seattle lang, way ko sa Antulang Beach Resort. Nami na ko nung actually nag-send siya picture ka nami katahom. Oo. Kay Infinity Pool bala nga daw pool na siya tas rikta bye-bye do ka man na. Nami pag ko ng infinity pool mo yan, riktas pilas ya. Ay ala. Ha? Suicide. Nila. Rikta pil as ya. Oh, tas wala siya barrier.
May siya barrier yan ka, kumadalog kaya ng tubig na. Wow. Parang gano'n exciting. Hindi amo. Di ba? Doon ka budlay, no? May DFA, nakita di ba kolod? Amo nabi kay kabudlay. Hindi. Dama actually nagreklamo sa nag-legal action boy. Kay hindi sila kasulod magpa, ano bala? Magpa-appointment. Pa-appointment. Standby na Anaya sa mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, wala na dayon ay kaduhang round sa pag-istoryahan ay sang transport groups kag LTFRB. Gin kadismaya naman ni inis ang transport groups nga nagpahayag nga panibag-o naman nga pagpasalig ang ginhimo. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad nga wala sang bisan isa sa mga grupo sang transportasyon sa siyudad sang Bacolod ang ginpakikangutan sang LTFRB. Sa madumduman sa una nga pag-istoryahan ay wala sa may nasabat ang LTFRB sa mga pamangkot, rason nga ginaligan nagpasalig ang mainis sa kay Bacolod City Congressman akon Bacolod Congressman Greg Gasataya nga may ikadua pa nga pag-istoryahan ay sa tuyo nga matagan pagtamod ang mga problema sa mga sektor sang transportasyon. Feeling ko base ang notice, ipagi na lang sa text ko na lang alang nagid man ng hard copy. Kasi hindi, nagbinulagay kami gabi, bago lang yung mga chairman sa Undok, ang mga deputy secretary, ibang mga opisyalis, kuyoy pa ko Japon Si Diego Malacad sang Undok. Magapadayon sa gyapon ang implementasyon sa mga programa kag serbisyo sang Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa Western Visayas bisan pa nga may election period. Ini matapos aprobahan sa Commission on Election o COMELEC ang petisyon sang DSWD para sa exemption sa ila routine kag normal expenses sa prohibition may kantanan sa pag-release, disbursement o kon expenditures sang public funds sandigman sa COMELEC Resolution number 10747. Sino kay Regional Director Maria Evelyn Macapobre, padayon nga magabaton sang bulig halin sa ila ahensya ang mailonggos bisan pa nga may election ban. Pila sa mga major programs nga sakop sang resolusyon among Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Sustainable Livelihood Program, Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services, Inclusive and Sustainable Peace, o kon programs for the insurgent rebels and protective services. 67.1 milyones pesos naman ang ginpain nga pondo sa Department of Social Welfare and Development para sa Negros Occidental sa idalom sang Risk Resiliency Program, Climate Change Adaptation and Mitigation, Disaster Risk Reduction Program. Sunod kay Provincial Administrator Terry Franco Diaz II, napagiangot na sa gobyerno probinsyal ang team sang DSWD agud planuhan ang paglansar sa sininga programa. Dugang Mari Diaz, ini nga programa ang may kapin 17,000 ka mga qualified beneficiaries sa Negros Occidental nga pagasulduhan sandig sa ginhatag sa ilang trabaho. Sa idalom sang sininga programa, paghatagan sang trabaho ang beneficiaryo sa sulod sang napulo ka adlaw. Pila sa mga trabaho amo ang improvement sa drainage canals, irrigation, slope protection kag tree planting nga makabenepisyo sa komunidad kag makabulig sa epekto sang climate change kag disaster risk reduction. Kami nagabot ng ganit diri nga isa ka grupo nga halin sa DSWD sa resiliency sila nga program sa DSWD. May 17,000 kabilog nga mga recipients ang 10 day naman nga mga work, no? Baydan gid sila do parehas ang tupad sang dole. Nakabaton sang dugang nga apat ka mabuluthuan na opisina ni Councilor Wilcito Novero nga nag-apply sa pagpatigayon sa face-to-face classes. Sa pinakaulihing nga record, nagdugang apply ang Paglaom National High School
Angela Gonzaga National High School, Emiliano Lizares National High School, kag Corazon Montelibano Elementary School. Bangod sini, yara na tanan sa 14 ka mga eskwelahan ang luyag magbalik sa in-person classes. Suno kay Councilor Winesito Novero ang chair sa Committee on Education, ini nga dugang nga mabulutuan ang ginendorso na sa Bacolod Emergency Operations Center kag pwede na makapreparar ang mga buluthuan. Ginpahayag sang konsehal nga ginatugutan naman ang mabuluthuan nga magpatigayon sa face-to-face graduation sa idalom sa Alert Level 1 pero dapat mangin mahinalungon sa gihapon. Temporaryong igasaylo ang mga market vendors sa Burgos Public Market sa Daniel Ramos kag Burgos Streets samtang ginapaydalom sa rehabilitasyon ang merkado. Ginpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pinada, ang cluster head on market, damlag lang gininspeksyon ni Mayor Evilio Leonardia kaupo ng City Engineer's Office kag Market Supervisor ang nagapadayon nga renovation sa mga merkado. Suno kay Pinada, ang mayara sa fish kag vegetable sections ang natalanan kay Silo karon nga bulan sa Daniel Ramos kag Burgos Streets. May temporary stalls man nga gintukod sa pagkasiluhan sa mga market vendors. Sa namunuan, may tag 50 milyones pesos nga pondo ang ginpain ng gobyerno nasyonal para sa rehabilitasyon sang Burgos Market, Central Market kag Libertad Market. Padayon naman na magapangalagad sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa Bacolod EOC Executive Director M. Ang kag Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical and Data Analysis. Ili sa pihak nga nagumpisa na ang lokal nga kampanya sa diin Sanday Ang kag Sorongon ang lunsay nga nagapapili konsehal sa idalom sa Grupo Progreso. Ginpahayag ni Ang ginpangabay sila ni Mayor Evilio Leonardia nga magpabilin kag i-supervise ang EOC kasunod nga ila na familiarize ang proseso kag sila man ang na pamangkutan sa mga cluster heads. Nagligad niya semana ginpahayag ni Leonardia nga business as usual sa EOC bago nakahibalo na si Ang kag Sorongon sa pag-address sa mga issues sa pandemya. Sa karon ginpahayag ni Ang nga nakatutok ang EOC sa pediatric vaccination matapos nga nalambot na sang syudad ang target nga pagbakuna sa mga nag-edad 18 anyos pasaka. Pagpatuman sa new normal sa bulan sa Abril, magamay ang tsansa bangod sang manubo nga booster vaccination rate. Samtang COMELEC, hindi magpatigayon sang one-on-one debate. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning, liwat dira kay Ma'am Vanessa Mayo, kag dira kay Dr. Matt Mayo. No, Yes, get well good soon, morning. my buddy. Okay. Ray Flores Baryoga, kag Melvin Peñafiel. Sakay Teresa Linahakayaw, good morning man. Si Migota Lester Ray Benitez, Arina, have a great day ever. Yes, kag salamat gid, Sir Lester Ray Benitez sa imong ginpadala diri sa station. Yes, thank you, Thank you Gid. so much. Thank you. Kag happy birthday ko no kay Action Eden. Yes. Salamat gid Lester ha. Thank you for remembering. Remembering? Thank you for the thought. Dapat Leia. Sige. Remembering. Charot. Ate, thank you for Sige, the thought. Ha? Oo. Because in the thoughts that Counts. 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 Thank you, good Sir Lester Ray, ha? All the way from Pataguro Action New Boy. Zealand. New Zealand. Yes, Ah, salamat. makakilala na kita sa Ah. mga goods ng New Zealand. Yes, basi ko narada mga So, may mga baka, nagapanguna ito, nga mga produkto sa New Zealand. Oo. Lantawon, tato karon ng imo. Yung na lang taon na yaw. Buksan, tato karon ng imo. Okay lang? Okay ah. Sige. Hindi mo Mayo kay hindi mo lang klaro. pagbuhinan. Oo Galing mo si may mataypan ka bla. Oo. Hindi ko mabakalbag. Amo nang delikado da. Hindi ko magbakalbag. Pili ka na nga daan, ha? Duman mula. Charot. Thank you man sa stars ang padala. Yes. Hil Javier sa Barangay Bata, Purok Mainuswagon. Good morning. Sige. Kay Elizabeth Garde. Kag kay Sol Lama Barnacha. Sawadika. Duluyaw. Duluyaw. Wala ang pamahaw niya kanide. Kaya bla sa sige lang ikaw na lang kay aragin na. Kaya ang gindulong niya biuna di panyaga. Di una tani Kagambaya, ambay niya panyaga niya gahalay ng pamahaw. Tapos sabi kay kung gusto mo ng manyaga lumpiga kada kaya pa mo kay kaginaw. Japanese style. Pasang ano na. Japanese style. Sige. Karon. sige. Hulaton ta na. Jessica Conlo, watching live sa Lizares Subdivision sa Ciudad Santa Lisay. Yes, good morning. Happy birthday makunahalin kay Hil Javier, kay Action Eden. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod. Good morning. Sige, go Pizza. Good morning man kay Bebe Gregorio Yulo, kay sige, you're welcome ko siling ni Sir Lester. Good morning man kay Sir Roberto Gallo and Ma'am Alvarez. Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good morning. Yes, and subong gini, sa ila dito, subong ni Guro ang ilang anniversary. 30th wedding Kay anniversary. 28 pa lang to sila, you know? Oo. So, happy anniversary liwat kay amigo Tawan Bolgallo kag Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good The morning. beauty queen. Yes. Good morning lang sa RG Boys, Sige. Si Ma'am Van. Gasaot na kuno si Buddy ko Ay, bong. Okay na siya Ay, gasaot na si Doc. Pakita kami bisang saot mo, Doc. Gawasi kung sundo niya itong saot ko balaw kay may kopya na sa saot ko to. No? Kasi, ang di ng paro-paro G or ang isa. Ang chicken dance. Ang chicken dance. So, mamo na. Apos-apos eh. Kaya usapos, uti kapoy. Pero titong baka-baka nyo, no? Pero way ka mukha daog. Tingnan ko na lang kami to yado. Hindi ka siya kumurmi. Teka na lang ako yaw. Sino tayo nagdaog?
Kami gani. Ako mo to gali na daog. Na, Ay, ano ka man ay, yun? wala to gali ka daog. Ang guwa-guwa siya ni Action Eden. Wala gali na dala. Ang judges, ang guwa-guwa sa chan. Abi ko pala sila. Ako mo to gali, no? Oo. Ang pula, no? Hindi ay yellow. Yellow? Ay, sus, sila ni Eden black. Oo. Ay, gali yung mamo niyo gali, oh. Perfect. Naka-yellow sila gali. Sige. Amo to siya nga sa para-projita ni amo lang nangako niya. Oo, wala pa to binag-uso ang paro-paro Wala pa G. Sang pinag-uso mo. nag-perform ka mo to. Kay Gloria Jaime from Hong Kong, good morning. Teres Salina Kayaw, happy birthday ko no, Action Eden. Tapos sinina niya, good morning Action Boy and Action Boy. Action boy. Hindi niya ako nakikita. Sige, good morning mga ka-action. Ganda nga pag monitor. Miss Jinky Dialag doon, good morning, liwat ha. Yes, Do, feeling ko, na nararamdaman ko, Action Boy, nga subong ka makatilaw sang Sundol. at patola. Sarap. Kundol na yung Ang kundol, Kondol opo. ya. Opo. Kondol. Lay man ang upo ya. Alin ba yung kundol? Ang kondol guro na blang ano ganing panawag nila dito sa aton. Inang daw Ang gamay lang na siya. Oo. Winter melon? na Sa English? Ano ganing na panawag nila di man na balid Balid? balid. Oo. Balid. Lain man na yung kalubay mong, no? Lay man ang kalubay. Lay man ang upo. Perfect. Sige. Nafe-feel ko lang, ha? Yun, Feel ko lang mas tinasundol. Standby! The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Magamay ang tsansa nga ipatuman ang new normal sa bulan sa Abril tungod manubo pa ang booster vaccination rate sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Advisor to Entrepreneurship Joey Concepcion nga sa karon nga mataas ng vaccination rate sa kalabanan sa mga lugar sa Pilipinas, labi na sa primary doses. Ang nabilin nga lugar sa pungsod ang may manubo nga booster vaccination rate rason nga mabudlayan kung ipatuman ang new normal. Damlag lang gipahig sang isa ka infectious disease expert nga handa ng Pilipinas ang ipatuman ang alert level 0. Hindi magpatigayon sa one-on-one debate ang COMELEC. Sunod kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang ininga format ang di pata sa ibang kandidato bangod posible hindi mahatagan sang parehas nga oras kaga tsansa nga makapalayag sang ila plataporma. Dugang pa ni Garcia, nagapabili ng COMELEC nga impartial kag neutral labi na sa piniliay. Sunod sa Commissioner, tanan niya kandidato nagakaangay nga matagan sang tsansa nga makapathag sa mga isyu. Madumduman si presidential candidate Manny Pacquiao ang nagpabutyag nga magpatigayon sang one-on-one debate. Ginhangkat ni Pacquiao si Ferdinand Marcos Jr. nga magdebate matapos nga wala ini nagtambong sa COMELEC-sponsored presidential debate nagligad nga Marso 19.
Ginapangabayaman sa grupo nga kontradaya si Senador Amy Marcos nga mag-resign bilang pamuno sa Senate Committee on Electoral Reforms kasunod sa alegasyon nga may serious security breach sa election system provider nga Smartmatic. Suno kay kontradaya Convenor Danilo Araw, ang ila pangabay ang bangod sa delikadesa kay ikaduha mo ang conflict of interest. Sa naman nga ang utod ni Senador Amy nga si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagapapili sa pagka-presidente sa Mayo 9 nga eleksyon. Suno kay Araw, si Senador Amy ang nakitaan man sa pila ka mga videos nga nagapakabalaot kay Vice President Leni Robredo nga kasumpong sa iyang utod. Una lang nitawag ni Attorney Christopher Louis Ocampo sa Smartmatic nga dapat i-verify una ang mga pahayag nga may security breach nga natamo bangod ini ang nagapabilin nga espekulasyon lamang. Ginanunsyo sa Embahada sa Pilipinas sa Saudi Arabia nga wala sa naapektuhan nga Pinoy sa sunod-sunod nga pagpangatake sa sang Houthi rebels sa Jeddah sa Marso 20 kag 25. Una diri ginatake ang Public Petroleum kag Natural Gas Company nga Saudi Aramco o sarang armed drone nagligad nga semana nga nakaapekto sa produksyon sini. Ginabisuhan naman ang mga Pinoy sa Saudi Arabia nga mangin alerto kag magpakigangot sa Philippine Consulate General sa Jeddah kon magakinahanglan sang bulig. Formal na nga ginlansar sa Armed Forces of the Philippines kay United States Military ang balikatan exercise pagkaligad sa duha ka tuig nga pag-postpone kapag panubo sang makaintra bangod sang COVID-19 pandemic. Ang balikatan exercises ginpatigan sa Camp Aguinaldo sa siyudad sang Quezon kahapon Lunes. Ginpahayag ni AFP Chief of Staff General Andres Centino nga ang ika-37 nga balikatan exercises amo ang may pina kamadamo nga nagpakigbahin. So kay Centino, naglambot sa 8,900 ang nagpartisipar sa event. Sa din 3,800 ang katapos ang AFP kag 5,100 ang tropa sang US. Sa madumduman 2020 sang postpone ang exercises kag 2021 sang intugutan ang 640 lamang ka tropa sang Pilipinas kag US nga makapartisipar sa mga military drills. Ginpahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga mas madamo pa ang kinahanglan obrahon na matap na ang armed conflict sa Pilipinas. Nagwa ang pahayag ni Lorenzana kadungan sa ika-53 nga founding anniversary sa New People's Army kag dala ang panawagan sa mga miyembro sang CPP-NPA nga mag-avail sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP. Ang ECLIP isa ka programa sa gobyerno nga tuyo buligan ng mga miyembro sang CPP-NPA, NDF kag milisya ng bayan sa ila pagbalik sa sabak sang gobyerno. Samtang naglaom si Lorenzana nga padayunon sang masunod nga administrasyon ang peace initiative sang gobyerno. Action Radio Philippine Standard Time na 7:35 sa karong adlaw liwat sugataon sang big time nga saka sa presyo sang gatong ang aton mga motorista. Kag Vietnam sa SEA Games organizers, doble trabaho naman para matapos ang playing venues. Ang detalye sa atong mga balita dugang igadulong sa inyo sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga Yes, Janet Oquendo, good morning man. Daw sakto man ning iyang comment balaw nga hindi lang mo hagi away da sa mga supporters bala sa mga politiko. Kay at the end of the day tapos eleksyon botsinyo da. Ha? Kung sino man ang madaog dayat ang inyo tani relasyon hindi pagubabla. Ha? Hindi magubra away da kung politika ha. Kay hindi way nami, no? Janelo Sanzino, morning man sa imo. Sa kay Lulet Dialagdon, kag Joe Dialagdon, Karina Villaflor, Aldrich John Apil, Jane Nagor, hindi ko kakonbig, sinugbonsog po na. Gracil May Villar, Florence Mallorca, Refuela Rose, Refuela, nawag sinugbonsog po niya. Sige. Good morning, man kay Diding Alojamiento. Ang upo collection door sa musang Kalubay. Ang upo, amo na sa ang Kalubay sa aton sa Ilonggo. Ang kundol, amo na ang balid. Hindi na siyang dulid. Ang dulid, lain man na mo ang dulid. Gabligyan na paho. Kag madiwal. Ini balid. Balid. Dason ang patola, lain man na ya. Lain mo niyang patola, ya. Upot, kalabasa. At saka mayroon pang Labanos, no? Labanos. Nostasa? Mustasa. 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 Labanos. Sila yung makabalo ka sa bahay kubo. Kabalo ko na. Galing ginalain mo, Bi. Ginalain mo. Ano mo naglain? Labanos mustasa. Ano nang mustasa ya? Ang mustasa mo ng spinach? I don't know. Kasi mo ng mustasa ang spinach. Lain-lain bi ang tawag no sa kada different Scamberloos. Kay Lito Dayap, mag-agaman, tanabi ang mustasa. Elizabeth Gamala, wishing Action Eden the best of health and more years to come. Yes. Ay, ang mustasa, mustard green siya tawag, Action Boy. Muna Ay, gala. mustasa, gidya gali nga, niya. Mustasa, gidya siya sa English man. Ano man? Pero Basta mustard siya tawag. sa English siya, mustache, hindi. Hindi, mustard. Kaya yung mustache siya, kuha na yan mo. Daw bigote, hindi. Alay mo na. Yeah. Action Boy. Mustard, Action Boy? Ha? Mustard leaf. Mustard leaf. Okay. Ang patola, yan mo ng saikwa. Ang magbakal ka pa na gani, kinta simut-simutan pa na yan mo. Oo, kay kahamot ko na. Nami na siya sa laswa, no? Ay, nami, oo. Pero mayroon iban di sila, hindi sila... Doon lang tuhan ng iban. Kay Wens Kili Morales, good morning. Anak sa laswa, ano namian mo ya? Namian ko sa laswa, Action Boy, may tanglad pagid. Gusto ko may tanglad. Ikaw? Yes. Oh, okay. Try mo ang laswa nga may tanglad. Katilaw na ko na, Prodo. Super hamot-hamot nga namit-namit. Tapos may ang hipon, bala nga gagmay, bala. May hipon, yadlag ko. Hipon, gid ba nagagagmay? Kalkag. Kalkag, nan. May kalkag bo ka namin. Tapos gabi dayon, bo. Namin nabutangan mo sa sang barungoy, bala ngay nang dawgin lamayo, lamblaya. Hindi auga. Ano? Barungoy, balang isda. Barungoy, hindi ko kilala. Barungoy, how? Nang swordfish, bala na. Flying fish, gila flying fish. Ang laba, sungo? Flying fish, unang barungoy. Sige. Tilawan tara da sona. Kaya basta laswang ina pares ko uga or pinirito bala nga galunggong. Kaya balang barungoy nga gin lamayo. Sige, Tapos testing kadamo natin kasing dala ko pagaling Sino sa to lubaan, kaning yung gidungayo. Obo. Ikabalo ko gali ka may dala ka, no? Nakabalogig ko. Kaya ayaw ka, Wala ka ginahatag. Natunti, wala ka gid. Oy, kita Hindi ta. giniyamayo, yung action boy, Kay kung ako may dala, ginagyan ta ka. Di ka ulat na kung mangayo ka. Sige. Huya man ta nga maghatag, hindi mo mangayo ko. kinanglan. Mangayo ko, may ato pa to? Uy na. Ara pa, bila kabilo gusto mo. Mga 23 tani 23. Mga 23 tani kabilog. Okay lang. Nang tahon ko to kung kaigo pa. Basta 22 na lang. Okay man kung 22 na lang. Batonon ko siya gyapon. Kay Juan Erache, good morning. Salamat sa inyo show. Ardo-ara lang ko sa probinsya namon. Tamyaw lang ko sa abyan ko gali nga siman. Gapamatigid kay Carl Angelo Kaya. Good morning. Kag sa dira sa mga tricycle drivers naton, sa mga nagapangapi sa kapihan, mag-aga dira sa inyo. Sa Alagad Radio, sa Hinubaan, good morning man.
Dali lang. Mo to ginangambal ni Janet Oquendo ba lang, hindi ka mo maglinaway sa politika. Bailan da yung mga politiko Bailan da bisan may mga kutos nga mga politiko da bailan da sila. Ay iban nga palang utos na namo kay daw ba daw mabatyagan ba daw manong perde sila. Nan. Gapang utos na sila ti Galit hindi na galit, pagsapaka. gustong manakit na black and Gusto, boy. galit na galit, gustong manakit, gustong True. ano gani, mang dalahig bla. Mga ulamid. Mga Sabi ulamid? nila, mga ulamid. Mangita ko sa Tagalog, mang dalahig, ginaya mo mang ulamid. Tagalog kapag daw. Ah. Mandamay. Kung saan mandamay. Si Jose Herson na pinighunyo niya, greet ko lang ang Sleeping Beauty sang patrol. Eh, Allah! Hala ka. Siling ko gidaw. Happy birthday ko no sa Sleeping Beauty sa Navarra Patrol. Siling ko Siling ko gidan. gidaw. Ito may mabisto. Gisi mo din. May nakakita gid mo. Stand by na sa tundugan nga mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 20. Kag sa detalye na balita international, 19 kamatao ang nagkalamatay matapos naging pangluthang sa Central Mexico. Sunod sa State Attorney General's Office, nga gilayon nila ang girespondihan sa mga kapulisan ang tawag nga mayara sang luthangan nga natabo kag pag-abot sang kapulisan sa lugar, nakit-an ang 19 kabangkay. Kalabanan sa mga biktima ang nagtambong sa isa ka pagtililipon sa banwa sang Las Tinahas kag Michoacan State. Madamo nga mga tao man ang napilasan nga gilayon naman nga gindala sa hospital. Ginahibalo pa sa mga otoridad ang rason sa pagpangluthang amo man ang pagkilala sa mga suspect. Liwat sugataon sang big time oil price hike ang mga motorista karong adlaw kag ini na ika-12 na semana nga pagsaka sa presyo. Ginanunsyo sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation nga mag-implementar ini sang saka sa presyo sang gasolina sa 3.40 sa kada litro, 8 pesos kag 65 sentimos man sa kada litro sang diesel, kag 9 pesos kag 40 sentimos sa kada litro sang kerosene. Ang clean fuel kag petrogas magapatuman man sa pareho nga adjustment magluwas lamang sa kerosene nga wala na nila nadala. Nang-epekto ang bagong adjustment sa presyo alas 6 kaina para sa tanan nga kompanya magluwas sa clean fuel nga mag-adjust sa presyo sang alas 8:01 pa karon nga aga. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 8 sentimos, Singapore dollar 38 pesos kag 26 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 65 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, emotional nga nagapathag ang American actor nga si Will Smith kasunod sa gintuga nga kontrobersiya sa ginpatigayon nga 94th Academy o kon mas kilala nga Oscar Awards sa Los Angeles kahapon sang aga oras sa Pilipinas. Sa nasambit nga presteryoso nga seremonya, nakuha ni Smith ang iya una nga Oscar trophy bilang Best Actor para sa iya role sa sports drama film nga King Richard. Ang rason sa pagpangayo sa pasaylo ni Smith ini matapos nga ginkantuan sa stage ang kaangay nga comedian actor nga si Chris Rock agod nga tampaon bangod wala sini nagustuhan ang lahog ni Rock sa pagkakalbo sang iya misis nga si Jada. Naibaluan nga nag-eksperyensya sang alopecia o kon hair loss si Jada, rason niya ginpili sini nga magpakalbo sa umpisa pa sa nagligan niya tuig. Sa bahay naman sa ni Rock, ginpahayag sang Los Angeles Police Department nga wala na inisang plano nga magdemanda pa batok kay Smith. Ano na yung nami do sports nang bala. Isa na tampaan ka. Isang tampaan ka na kay may dogin sunlog yung mga asawa. Kaya yung tampa sa ni Will Smith. Di daw okay lang saya daw at least Kay basi na ano man siya na marasmasan nga sa layaman mo. at least hindi siya kutos. Karon ka lang nga kutos ka bla. Sa balita sa sports, natapos na sang Vietnam ang playing venue sa mga 40 kadlaw sa pagsugod sang 31st Southeast Asian Games. Bangod sa epekto sa COVID-19 pandemic, ginpaisol ang hosting sa kontani sa Nobyembre 2021. Ginahimo na ini sa Mayo. Pila sa mga renovation natapos na ang Mai National Stadium nga diri hiwaton ang football kag track and field. Ginsiguro man sang Vietnam committees nga ila malagas ang intalan nga deadline para sa amo nga hinampang.
Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Nakanding ba? Amo na siya kami ginihaw nga kanding subong sa birthday na Action Eden. Amo to gali. Kayo tawag Amo na na siyang maginihaw ang history. kanding. So, happy birthday! Happy birthday, Action Eden! Kag kanami sang birthday mo, kag ginsugata, kag ginsang pagtaas sa presyo. Sang Big oil time, price oil price hike. hike. Yes. Ano to hambal sang DOE? Hambal mo kaginaman? Unlimited price hike, oil price hike. Ay, sus. Ginpatilaw lang ta nila sang isa ka Hindi biraw tala tudog kapag biraw la tudog gin bawi ginbawi. hindi magandi pareho sa presyo mas nubo sa Mas presyo sa nubo. ngin saka subong binira naman ta nila taas na naman. Ay, mahimo ning Pinoy. Oo. Ano ni? Ano ni na anong happy anniversary? Ano ni ga iklaruan na ga-antis ko ba sa on air ga? Klaruan na ga kasi man. Happy anniversary ko no sa NPA ko ron Aso ba? Oo, subong. Perfect. Adungan sa iya nga Ano birthday. ba sa rin sumong sa mga paano sa NPA sa New People's Army? Action Boy, birthday man ni Rex Ericoy Civiliano sang GNG Resto Bar. Ay, birthday please man, greet right? ko no siling ni Yung aga kang happy SM. birthday ha. Oh, happy birthday sa imo ha. Happy birthday man ng Rex Ericoy Civiliano sang GNG Resto Bar. Namin niya kay happy na. Birthday pa. Birthday pa. Doon nga sila na Action Ida. Action Ida, happy birthday, liwat ha. Salamat gid sa imo pamahaw. Sige. Kita mo niyo. Ano na? Okay, so sige na. Proceed na Action Boy. Okay lang? Okay lang pa dayon ka de? Ayos lang. Sige, Go. ayos lang. Oo. Sige. So sa ato niya, ay bation, balandors. Ay, sorry de. Sige, sa ato niya, balita espesyal. Inibal Action Boy ang mga tips para mapabilin ang positibo nga pagbago sa imo nga kabuhi. Kay Kablok Action Boy, madamo sang mga sa mga pagbago sa idalom sang new normal subong labi na ang may COVID-19. So, ini ang pila ka mga tips nga ihatag naton para sa aton mga ka-action. Pamati ga ha. Sige, so ang una Action Boy, tama nga or insakto nga pagprioridad sang aton nga mga oras. So mga ka-action dapat kabalogi kita mag priority sang aton mga time bagod labi na bala subong Action Boy nga kalabanan sa aton dependent na gid sa technology bala Action Boy. So ang iban nang duwala na sila bala hindi na sila bala kabalo bala bala sang ilang nga oras bala mag-manage. Subong Black Action Boy, meron bala isa ka family Action Boy na balaan kuya mag tawag bi pagkaon. So naya ginasaka, ginaya ko may second floor ang balay, ginasaka, ginaya kag mahaw na, ginatok-tok subong yung chat na lang mahaw na ta. Di ba bisan tupad na sila kwarto. Mo na gina ang panahon subong tungod sa technology. Mo gina kay go with the times lang. Bo si Mami M sa boso amo na sa gali. Magamba siya kuno, mahaw na, chat na lang na yan. Chat na. So man na. Pero lain man na yung bagay. Iniya dapat kablo ta mag-priority sa aton time Black Action Boy. Kablo Action Boy, ang time na waste mo hindi mo na mabalik. Correct? Diba? Kung ano ba tong amo na silang lang nga time is gold. hindi time is silver ha. Hindi gold gid siya. Kaya kung silver mas mabalik mo mablaw. Kasi mabalik. Sa mga alas 7:51, hindi mo na niya mabalik. Kag hindi mo na mabalik Action Boy kung ano to ang nahimo mo or nahambal mo blasang 7:47 be. So hindi mo na siya maliwat pa. Correct. Pwede mo maliwat pagkabuwas nga 7:47 pero lain na yung adlaw. Oy, correct. Correct? So mo na dapat kabalo kita mag-prioritize ang aton iya nga time mga ka-action. Time management kay ginatawag. Ala. Sila ni Mami Ems kay Kapoy, wala ko namang tawag isa-isa, ti mayo sa GC na lang. Korang gina Mami Ems, labi na kung may salakaon pa wala nga mga mga second floor or di ba? Sige. Next Action Boy, self-care. Dapat kabalo kagin sa imo kagalingon, maghatag importansya sa imo kagalingon, maghalong sa imo kagalingon, kay especially kung wala may gahalong sa imo. Ay, Mara, nagalong ka Action Eden. Damo.
So, amo na, self-care, magluwas direction boy, arab lang peace of mind, na dapat may amo ka na iya. Kay kung wala ka bala peace of mind, action boy, kagamo. O, siyempre, wala peace of mind ako di gamo. Ang gani. Kagamo do ka, hindi ka bala, hindi bala himos or kalain sa imo feeling. Yan. So, dapat, may self-care kagidya. Hindi pagtuguti mo ko galingon niya maano sang iba niya tao. Tawag sinigani man. Hindi pagtuguti mo kagalingon. Hindi pagtuguti iban nga tao nga maka-affect sa imo nga. Correct. Sa imo kaugalingon. Kaugalingon. Labi na kung wala man sila inamutan sa kabuhi mo. Nang nabilang kung magproblema kadaway man sila sang iamot. Oo. Ay, problema mo korta dayon na. Korta dayon di amo. Paamuton dayon. Anong ka na action boy? Palayo ka sa mga distraction, action boy. Yes, distractions and dapat i-separate mo self sa distraction. correct. If you don't separate yourself from your distraction, action boy, your distraction will separate you from the goals that you want to achieve in your And life. you will be called a separated person. Yes. Si Parada. So, ano na siya. Okay, mga ka-action. So, next action boy, dapat preparado ka sa mga emergency. Correct. Okay, labi na subong, may COVID, dapat ready ka sa emergency, ano daw makatabo, di ba? Kaya importante, hindi ka mangutos. Oh. Isulog yun yung pangutos. Ano labot sa emergency sa pangutos? Ay, kalain. Kaya na blang bali dyan, ito kendo, bla kayo na. Nga, hindi ka mo daya mag-ilinaway nga mga supporters. Hindi ka mo mga supporters sa mga kandidato. Ano kayo ka mo inaway? Kaya pagkatapos eleksyon, ang mga politiko, yan mabalik mo lang na iya sa ilan basta normal na pakanay pangabuhi. Kaya ka mo yan nga nag-ilinaway. Hindi Why na not? mabalik ang inyong relasyon. Di ba? Ang imo nga abiyan tong gahatag patay si musudan sa una tungod kailangan ka mo kandidato. Naglainay na ka mo. Si kumari mo sa una, kundo maren ang may asin ka da ng bayo ata da na ibe. Di mo kay naglainay ka mo kandidato, nag-away ka mo iyang duha. Di kung hindi ka na to ka hulam asin, pabayran nyo na si mo. Bayran lain kung hindi ka gidya pa bisan mambalon mga bayran mo. Na. Kung siya hindi Mo na gani nga kamo nga mga kay kita mga supporters bala, mga supporters ng kandidato. Relax. Ang ibang nga supporters hasta kita daw ayon. Gani no. Sige lang. Kalma So lang. mga supporters, ang mga supporters dapat hindi maglinaway. Nasa ng mga politiko, hindi ka mo mabra pangutos. May mga politiko, abi nga may mga kandidato, mga kutos mo, no? Hindi ka mo magpangutos. So Ako dapat ginaiya kung kutos so kaya. ano advice mo sa ila? Ang advice ko sa inyo, nga kung kutos mo lang kamo, hindi na mo mag-intra sa eleksyon. Oo. Kapin pa ng mga manong perde, ka pangutos. Ang pangutos sa mga nandaan mo na ng baliblack siya. Una pangutos. Perde. Pangutos ka, una pangutos. Di makita na sa tao kung pangutos ka mo. So una pangutos. Perde. Mutsi mo na yan. Man na mo na. Good morning dara kay Migo Alan Navales. Happy birthday ka na Action Eden. Tami ako na kay Dudes Blaho kay. Sige, go. Kuan ko pa nimo. Decode ko pa nimo. Decode. Code gidya. Mercedita Herminanda. Nelly Infante, Romel Cortez, Armenia Cortez, Elisa Lilio. Sa Purok 8. Kakay Tita Elma Abad sa Purok Seaside, Barangay Tangob. O, taga Purok Seaside, good morning dira sa inyo. Dugay na ka pa masyado Purok Seaside ba, no? Medyo, kuan baka chimpo, makapamasyar na sa inyo, ano? Okay? Sige. Oh yes. Sige. So again, happy birthday gid kay Action Eden Aboso, Action Boy ha. Enjoy gid sa imo birthday today ga. Kabay pa nga ang imong birthday, mangin masadya para sa amon. Insukot niya ko sang regalo, mong insukot niya ko sang regalo ya. Tingin sendang ko siya sang kita mo tong ato. Kore para magtaas ko. Para magdugang taas. Dito pag ito isa, inupod mo na ito, tani sense ito. Agin send ko man. Okay. Siling ko from New Zealand to siya. Yes, okay. English man sa Action Eden. Sige, galing yung sa Action Eden, ano? Kadamo sang nag-send. Why nalabot sang iya nga guro nga si Mami Ems, pero preparar siya na. Mag-prepare man sa. Yes, of course. Hindi na pwede
Hindi na pwede nga, hindi pa preparahan ang iyang little monster. Yes. Literally. Good morning, Mami Ems. Thank you, good Mami Ems sa lechon. Yes, so, salamat kayo. Agay pa din pauna. Hindi na nakro nagpuk ron. Ano naman? Anong mamayos naman? Hindi nang ano mahagpo ko to kay lutuan patuliwat. Kido half cook lang siya. Ay, half cook lang to. Half cook lang to lechon. Thank you, good Mami Ems. Kagawad Ems, Aboso. Yes. Sige. Para sa Senado. Ay, naito man kagawad Ems, Aboso. Para sa Senado. Naglayo ah. Kay Wabla. Kagawad Ulay Abalahon. Good morning dira sa imo, Ulay. Kay MJS Candido Hildor. Yes. Happy birthday, Miss Beautiful Eden. Sige, okay na? Okay na. Sige, okay. Okay nga, Rob? Okay na nag-aamon pa ng yosi mo. Basig lang mo dyan. Ito na kulang mo to. Hindi lang ko magtamyo, tudo sa imo ah. Regaluhan ka lang namo. Correct. Bantayan mo karon ka ang regalo, ha? Bantay ko na kadaan, hindi pa ko kalakat. Oo. Kalakat gani karon wala na. Bantayin na sa dalo pa daan. Expired na ako makalakat ka na. Laway na na, ya. Expired. Kaya hindi na ko magbalik. Yeah. Yung balik. Ha? Sige. Yeah, Fatima Esteban, morning man. It's bangga tutong dira sa Barangay Felisa, bala. Good morning da kay Willie Esteban, Helen Esteban, Sheila May Esteban. Kag happy birthday kay Fatima Esteban, ha? Fat, happy birthday Fat. Bo Fat. Bufat. Hindi po di Fatty. Close. Close to you. Standby na sa Action Hotline. May Kopo News Action Brian Morden. Ang inyong Wandering News Team. Aksyon Dorel Cabal. Ka-action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sama ko, Aksyon Radio.